brothers and sisters, your niece and the nephews, no? Your friends, your work, no? Your job. Kag ang mga tao sa aton si palibot, ang mga beautiful plants naton, mga plantitos, plantitas. Oh, greeting us, hello and good morning. Pinaagi sa ila sini nga pagka-lush nga mga tanom, no? Kadamo lang gid, no? Sa tutod lang kadamo kita sang dapat nga pasalamatan sa Dios, no? Nga buhi pa kitaya diri sa kalibutan nga ni mga kabombo. So kinanglan mangin mapinasalamaton kita. Okay? Ti sige. Kag sa sining hapon, ti updanay kita diri, enjoy kita anay, mag-ulo-unwind kita anay. Samtang may ara pa kita sang malapit tunga sa adlaw nga ni, no, sa pag tapos ng apton siniya nga mga responsibilidad, no? So ulo-unwind kita anay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Kag I'm sure, no, I know you are excited to listen and to watch sa aton sini nga part 2 sa aton sini iyang True to Life story. Kagin padala kagin basa naton ang part 1 yesterday. Aton sini nga letter sender si Inday Rosel. She's only 27 years old, sang Banwa sang Murcia. Pero may ara siya sang so kilig nga true to life love story, no? Sa sining hapon dugay-dugay akon ina nga basahon ang part 2 kay kahapon wala naton natapos, no? Kay medyo lawig-luwig aya sini iya nga kasaysayan. Ang importante diri with matching pictures, no? Dugay-dugay aton man ina kay si Inday Rosel pagkabati niya nga siling ko mas nami pagid nga may mga pictures, no? Damo nga pictures. Nagpadala pagid siya sang dugang. So karon, no, may bag-o naman kita nga ipakita sa inyo nga mga pictures sang ila sini iya nga love story sa iya sini iya nga ex-boyfriend niya pero ti subong husband niya na no? Ang panawag naton sa aton sini iya nga mga bana nga bana ta na subong, of course ex ta na kay ti hindi na sila boyfriend naton kundi bana na naton. Oh, mga ano lang anay sa aton sini iya nga mga tagpalamati, oh. Kag kanami pakuntahan isang theme song ni Inday Rosel upon siya sa nga husband nga si Francis. The True to Life Love Story of Rosel and Francis sang Banwa sang Murcia. Wow, katahong pa sa ila siniya nga ano ni nga theme song. Kag kanami man gin padala ko man ang lyrics kay one of my favorites man Impadala ko man ang lyrics sa akon sini nga husband. Kay samtang nga pamati ako sini na-inspire man ko, na-in-love man ko Inday Rosel sa imo sini nga theme song nga On This Day by David Pomeranz, no? On this day I promise forever, and on this day I surrender my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Katahom, no? So, ang mag-asawa nga Rosel kag Francis, ang ila sini nga part 2 sa ila sini iya nga True to Life story, dugay-dugay aton ina nga ipabati sa inyo kag lantawon sa Facebook Live ang ila sini pila ka mga pictures during their wedding day. Wow, no? May ara kita sang memorabilia sa ila sini nga pictures sang nagpakasal sila mga kabombo. Thank you so much Inday Rosel kag Francis. Di lang tawon ta kay ato na kita to sa nasugatan liwat ni Rosel sa ila sini nga school. Si Francis nga nagadala sang wheelbarrow. By the way, may ara pag ko nagali picture kay siling ko ano ning straight kay kahapon di bala nagapabilin si Inday Rosel sa ila sini nga room kay mahilig siya magbasa sa pocketbooks. Tigapabilin da siya. Si Francis nagpabilin man. So bangod kay huluyaon si Francis kag si Inday Roselia do na namian man siya kay Francis kay may dimple baya sa tuong pisngi.
kagwapo baya ko no kay Francis, ti amo gitong nanamian niya. Ti gin siya nagpalapit. Kag tapos nag-ano sila, naghampang sila sang dama kag ang straight. Siling ko ano nang straight. Gipadalaan gid ko baya ni Inday Rosel sang picture sang straight kun anong ila sina dira nga ginahampang nga straight. So dugay-dugay aton ina nga ipakita man no. Samtang ginabasa nato ng part 2 sang True to Life love story ni Inday Rosel and together with her husband Francis samtang magahiwat sila sa ila siniyang wedding anniversary this coming November of this year. Wow! Sige, kung kamo may harapan sa mga love stories, kaangay sini, butangan nyo man mga pictures ng wedding day ninyo, pagkatapos pictures ang inyo siniyang honeymoon, din ka mo nagkadto, din ka mo nag-tour, no? Pwede gid with your kids and everybody para mas manami ang aton siniyang pagbasa, pagplastar sa inyo siniyang mga true to life love stories. Okay na kita dira? Sige. Without much ado, ari anay ho. By the way, good afternoon na dira sa aton siniyang mga pamati gid, no? Ang local civil registrar sang Banwa sang Manapla diri sa probinsya sa Negros Occidental nagapamati gid baya subong no sa ila sining nga office ang LCR sang Banwa sang Manapla. Mayong hapon na dira sa inyo no sa mga taga local civil registrar sang Banwa sang Manapla. Mayong hapon nagapinamati gid sila gali no. Suno pa sa kay Bombo Rain Pama no ang aton sa bag-ong upo diri si Bombo Rain Pama ti taga Banwa sang Manapla na siya siling Miss Jazz nagapag-greet gi sila bala kay nagalanog ang Bombo radyo sa opisina dira sa mga local civil registrar. Sige, hello and good afternoon lang dira sa inyo, no? Sumama sa kay Edna Cordova Pinuela. Hello, Miss Just stay safe always. And God bless watching from Las Vegas, Nevada. Hello! Hello, Edna Cordova Pinuela, dira sa may Las Vegas, Nevada. Good afternoon, gid sa imo, Edna. Sumama si Leila Bernil, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, no? Dira sa may Saudi Arabia, si Leila Bernil. Good afternoon. Danny Granda, mayong hapon, Bombo Radyo Bacolod, watching from Papua New Guinea. Grabe, no? Grabe nga mga Filipino, overseas Filipino workers nato, no? Nga mga naga-migrate na ditong iban, dito na yan naga-estar. Isa na diri si Danny Granda sang Papua New Guinea, no? Hello, good afternoon, Bacolod. Sige. Antes mo sa tanan-tanan, ari-aning aton si pambukas nga bahanon para gid. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati para sa aton si Masuki. Produkto sa aton si kaugalingon nga Bombo Music Festival. Paindis-indis sa pagkompose ng mga beautiful, original, lovely songs, mga kabombo. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, she left me behind. She made me cry, I've lost my lovely baby. Yan mga kabombo ato na tuwang sa Facebook Live during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2016, Ilonggo Music Festival. Ang ambahanon Never Change gin-compose si George Vihoxing, gin-interpret ni Romuel Hambre. Yari ato na tuwang sa Facebook Live. Kagpamatian. Inibo ko na para sa akong asawa. Kaya siya nag-igugma sa akon despite sa mga problems sa amon pagpangabuhi. Kaya ini nga kanta alin gini sa akong nga balatyagon. Gani kaway pa ini nga kanta makatudok sa inyo nung nakabalatyagon para sa pagigugma nyo sa isa kag-isa. Girl that I've been missing.
You left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I'm a crazy boy in town, hunting for a girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. And baby, if I found you, I'll never let you go. I'll find a way that you will stay with me. Yeah, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Baby, for you. Baby, for you. Amoy ato mga kabombo ang aton siniiyang pambukas nga bahanon Never Change produkto sa Ilonggo Music Festival, Bombo Music Festival 2016 mga kabombo, no? Gin-compose ni George Vihoxing, kagin-interpret ni Romuel Hambre, no? Katahom gid mga kabombo sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton sini nga mga suki. By the way, good afternoon lang dira sa kay Sheila Diego Cabalfin. Mayng hapon na gid sa imo Sheila Diego Cabalfin. Nagalantaw gid siya kay nag-enjoy sa aton sa Facebook Live. May nagapinamangkot Miss Jazz ara padra ang inyo siniya nga mga radyo ari padri, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki kag sa aton siniya nga mga nagapamangkot sa mga kabombo naton. Ari pa ho sa akon siniya nga kilid, no? Sa gihapon ang aton sini nga baylo radyo nga bag-o. Kag wala nalansang sa isa ka estasyon sa AM.
So kung may ara kamo dira sang radyo nga libre ginhatag sa inyo pero naka-fix ka nakalansang sa AM radio, no, sa isa ka AM station gid lamang, amo na siyang amon sini nga ginapangita, no. Agod bayluhan namon sang radyo nga bag-o, may flashlight, rechargeable kag AM and FM, kompletos ricados. Kang importante, wala ini siya naka-fixed sa isa lamang ka estasyon. Wala man ni naka-fix sa Bombo lamang, wala, no? Parang normal nga radyo, no? Normal nga radyo nga pwede ninyo maliso ang iya siniiya nga radio dial. Kay para sa ako niya abnormal ang radyo kung naka-fix lang sa isa ka estasyon kag wala hindi maliso ang iya sini nga radio dial, no? That is why it is called dial, kay pwede nyo na saya maliso-liso mga kabombo, no? So kung may ara kamo dira sang radyo nga na-fix, no, nakalansang sa isa lamang ka AM station. Remember ha, AM station, amo lang na ang amon siniya ginabaton kag bayluhan namon sang bag-o nga radyo, just like this, no, sa akon siniya nga left side mga kabombo. So kadto na kamo diri kag magdala sa inyo sini nga radyo nga nakalansang lamang sa isa ka AM station, okay, para nga may ara kamo sang bag-o nga radyo nga maliso kag mangin source ninyo sa mga matudtuod nga mga balita, hindi ya fake news nga amo na subong uso, no. Kinahanglan ang true nga mga balita, natudtuod nga mga balita dili lamang babatian sa Bombo Radio, no, okay? Kag subuman, we have an advance gift for you para sa sining malapit na aton siniya nga Christmas, no, Christmas season. May ara kami sang advance gift for you. Kada kadto nyo diri, no, kada isa ka radyo na nga mabaton sa isa ka beneficiary sang bag-o nga radyo, no, may ara sang 1,000 pesos nga cash nga pagabatunon, no. More of that, no, sa aton siniya nga mga promos, pero sa subong advance regalo ini sang Bombo Radio sa mga magabalik sang o kon magapabaylo sang radyo nga naka-fix o kung nakalansang lamang sa isa ka AM station. Okay? Klaro ha? Hindi ang guba nga radyo, hindi kami magbaylo. Hindi man ang radyo nga nagaandar sa tuod, pero gusto nyo lang yung bayluhan sang sang bag-o nga radyo, hindi na siya ang amon diri klaro nga nakalansang lamang sa isa ka AM station, no? Okay? Nangati, sige hari lang di kadto kamo diri kag may ara kamo sa 1,000 pesos bisan sa inyo na lang na nga family ti pakadto pa kari. Philippine Standard Time alas 2:30, 30 minutes ang nakalipas, no? 30 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. By the way, good afternoon na dira sa kay Arnel Makahilig. Mayng hapon sa imo Arnel Makahilig. Leo Baygar, good afternoon also sa imo. Zoraida Binieves Faliorina ang aton si mga suki dira sa may Mabalacat, Pampanga. Antes naton nga pagkabasahon ng aton siniya nga part 2 sa kasaysayan, love story, true to life story nanday Rosel kag Francis. Ari anay pila naton ka mga panumdom, magabalik ang atong palatuntunan with Miss Jazz here pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Mas
masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, good afternoon lang sa kay Mary Ann Moderacion Trinidad. Ngayong hapon sa imo Mary Ann, salamat gid sa pamati ka sa paglantaw via our Facebook Live. Sa tanan dira nga nagapamati na kag nagalantaw sa aton sa Facebook Live, no? Kadto na kita karon sa aton siniya nga kahapon lamang today in history. May ara kita sang pila ka mga pinanid sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, no? Kompleto subong ang aton siniya nga ang aton siniya nga pagdulong sa inyo. Matudtod nga kasaysayan sa aton sini nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Kag kanami pa balamang ka bombo kay ti parte tanan sa presidente sang aton sini nga pungsod kag presidente sang Estados Unidos sang aton sini iya nga igahatag sa inyo, no, for your information, FYI, no, para sa aton sa bagong henerasyon. Kadto kita anay sa aton sini nga Philippine history, no? Sa aton sini nga mga teenagers dira kinahanglan mahibaluan ninyo ang aton sini iya nga kasaysayan, no? I-appreciate ang aton sini iya nga history, hindi lamang sa aton sa eskwelahan kundi sa aton sa pagpangabuhi, no? Kadto kita sa Philippine history aton hatagan sang tribute ang isa sang nagpungko nga presidente sa aton sini nga pungsod Pilipinas, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Oktubre 14 sa tuig 1943. Kung aton isipon mga 78 katuig na nakaligad, may ara kita sa pila ka mga memorabilia samtang ginabasa naton ang aton siniiya nga Philippine history kag world history. So that was 78 years ago, sang ginhiwat ang inaugurasyon sa pagpungko, no? Pagpungko na sa ikatatlo nga presidente sa aton pungsod Pilipinas nga si Jose Pasiano Garcia Laurel. Si Jose Laurel tumandok ini siya sang Tanawan, Batangas, no? Isa iya ka Batanggenyo, mga kabombo. Si Jose Laurel ang nagserbisyo sa Japanese-sponsored Philippine Republic. Upod sa iya sini nga Premier Ministro, that time hindi pa ya Vice President, that time ya Prime Minister, no, ang nagapangaduha. So ang iya sini nga Premier Ministro amo si George B. Vargas, no? Nagpungko si Laurel, si President Laurel bilang presidente sa aton sini pungsod humalin sang 1943 tubtob 1945. Si Laurel ang nakapangasawa kay Pasensya Laurel
kanag-angkon sang siyam tanan ka mga kabataan, kag isa na diri si Salvador Doy Laurel nga nagtaliwa naman gani. Si Doy Laurel dumduman ninyo nangin vice presidente sang aton si pungsod Pilipinas. Kag subuman yara man ang isa niya kabata nga si Jose Laurel III nga nangin Philippine Ambassador sadto sa pungsod Japan. Si President Jose P. Laurel ang nagtaliwan sa tong November 6 of 1959 sa edad nga 68 anyos. Dito mismo sa Our Lady of Lourdes Hospital sa Santa Mesa, Manila. No, kagindala sa hospital bangod sang massive heart attack kag stroke. Abi ninyo mga kabombo, uso gid subong ang massive heart attack kag stroke. Ang iya sinibangkay ginlubong mismo sa iya sininga lugar dito sa may Tanawan, Batangas, mga kabombo. So aton nga ginpanumbalikan sa makadali ang iya siniya nga very colorful and gay and happy nga inauguration no sa nagpungko sadto bilang ikatatlo nga nagpungko nga presidente sa aton pungsod, Jose Pasiano Garcia Laurel, no tumando kag ginapabugalged sa mga taga Tanawan, Batangas. Liton kita mga kabombo sa aton singa world history. Isa gihapon ka presidente. This time kadto kita sa Estados Unidos. Pagkatapos naton hatagan sang tribute ang aton isa ka Philippine president, this time sa world history, aton balikan sa makadali ang natabo man sa naging presidente sa Estados Unidos sadto na si former President Theodore Roosevelt. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo, petsa 14 sa bulan sa Oktobre sa tungtuig 1912, mga 109 katuig na nakaliga. Dugay na no? Sang ang nangin ika-26 sadto nga US President Theodore Roosevelt ang gintiro point blank range sang isa ka delusional o kung may diferensya sa pamensaron nga saloon keeper aging kilala kay John Lamang Sharank. Iyagin tiro ang president ang sadto tapos sa itong iya siniya nga term no nagahiwat na ganito sang bag-o na mga pagpampanya sa nag-abot ni si President Theodore Roosevelt sa isa ka campaign event dito sa may Milwaukee, Wisconsin, mga kabombo. Iyagin palapitan kag gintiro sa dughan ang presidente nga si Theodore Roosevelt, mga kabombo. Kag abi ninyo ang pinasahi diri, grabe mo, no? Natiruhan na siya sa iya sininga dughan, nagatulo na ang dugo. Pero bangod kay okay man siya, wala man siya nagsuka o kung nagwa nga dugo siya sini nga ilong. And he felt fine. Abi ninyo mga kabombo, ang iya sini nga gin-schedule nga pagpamulong-pulong. Na dayon, bisan ang fresh wound sa iya sini nga chest, nagadugo, no? Ang bullet ara sa sulod. Nag-deliver pa ya sa iya sini nga scheduled speech si Theodore Roosevelt, mga kabombo. Yes, that was October 14 of 1912, no? Grabe, no? Ang bullet niya ni naka-lodge sa iya sini nga chest, kag abi ninyo ang ginagyan sini nagpenetrate ini anay sa steel eyeglass case niya nga ari sa iya sini iya nga pocket, kag nagsulod pagid sa sulod sang pocket niya dira man niya gimbutang ang iya sini iya nga 50 pages nga gin preparar nga speech, no? Amo na siya ka thick ang nasambit nga ginpreparar niya nga speech, single folded copy of the speech ni Theodore Roosevelt nga iya pasadtog tiguluhan, progressive cause greater than any individual. Nga iya siniging butang sa iya sininga pocket, dala na ang iya sininga steel eyeglasses case, no? Kay ti may antipara na siya, dara nag-agi ang bullet. Ti amo tuguro nga daw wala man siya gid na hasta na lang
nga nakapatigayon siya sa iya sini nga scheduled nga pagpamulong-pulong mga kabombo. Abi ninyo, natapos pa niya ang iya sini nga pagpamulong-pulong sa sulod sang 90 minutos. No? 90-minute speech with blood seeping into his shirt. Grabe. Kag siling nga panaho, undi amo na to gintiro siya, nagpamulong-pulong siya, naghambal siya. Ladies and gentlemen, I don't know whether you fully understand that I have just been shot, but it takes more than to kill a bull moose. Grabe, no? Only after finishing his address or his speech did Theodore Roosevelt accept medical attention. Kag wala man to siya na ano mga kabombo, kay ang bullet wala man niya nagkadto, wala naka-penetrate sa sining sensitive area sa sining dughan sa pleura. So ang mga doktor nag-conclude nga mas maayo nga ang bullet ni nga ara sa dughan ni Theodore Roosevelt hindi na lang pagkuhaon or hindi na lang pagkakason kay suno pa sa ila, mas maayo kag hindi pa ya dangerous nga ara lang dira sa sakwaon ang nasambit nga bala sa sining nga dughan, no? So si President Theodore Roosevelt carried the bullet with him for the rest of his life. So nagtaliwan si President Theodore Roosevelt, no, sa dong January 6 of 1919 bangod sa iya siniya nga katulugon mga kabombo, no. Natulugan lang to saya sang amo to nga adlaw January 6, 1919 kag bunag ni siya sa October 27, 1858. Nagtaliwan siya hindi bangod sang pagtiro sa iya, no, that was attempted assassination, pero nabuhi pa siya. Nagtaliwan siya sang January 6 of 1919, no, ining si Teddy o kuno iya sini nga initials si TR, no, President Theodore Teddy Roosevelt, isa ka American politician, statesman, conservationist, naturalist, historian, and writer who served as the 26th President of the United States of America from 1901 to 1909. Mga kabombo. Grabe, no? Grabe, no? At least no may mabaluan, makita bala, isa ka presidente nga bago lang gintiro, wala iya gin pa hospital, nagpadayon pa siya sa iya sini nga pagpamulong-pulong sa sulod sang 90 minutos. Kag natapos pa niya. Kag ang amo nga bullet nga ara nagdasok sa iya sini nga dughan, wala na to kwa. Hasta na lang na nagtaliwan siya sa January 6, 1919. Mga kabombo, bangod man sang katigulangon na. Imagine, no? Very brave, no? Siling niya, it takes more than to kill a bull moose. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Kadto na kita, no? Sa inyo siniiya nga ginahulat, ged ang true to life story sang aton siniiya nga letter sender sa sininga hapon. Mga kabombo, ang aton siniiya nga part 2 sa kasaysayan sa aton siniiya nga letter sender nga si Rosel kag ang iya sininga bana nga si Francis sang Banwa sang Murcia. Mga kabombo, yari na ang part 2 sa iya siniiya nga kasaysayan with matching pictures mga kabombo sang ila sininga paghigugmaanay since they will be celebrating their anniversary, wedding anniversary this coming November of 2021. Si Rosel sang Banwa sang Murcia. Mga kabombo. May pila pagid siya ka mga additional photos, no? And pictures. Mayara pagida ang pictures ang straight balangagin siling ko abi ko anay ballpen nga ambon-ambon mo na kagali lain. So makita nyo man da. Sa part 2 sang kasaysayan matudtod nga love story ni Rosel opo siya sining husband. Iyagin siling sa iya sining nga padayon. Dear Miss Jazz.
Nag-abot sadto Miss Jazz ang bulan sang Disyembre. So bangod kay nagbalik ang akon sini nga special feelings sa kay Francis sa nakita-nay kami liwat dito sa eskwelahan. Hindi ko na siya Miss Jazz malipatan pa. So bangod kay December na, ara ako sa balay, ginayo ko gid ang friend ko nga mangayo sang cell number ni Francis. Ito syempre nahuya man ako nga mangayo ko sa friend ko or nahuya ako nga mangayo ko mismo sa iya sa nga cell number. So ang friend ko amo ang nangayo, Miss Jazz. Sang tungang gabi, sa tong Christmas Eve, gintawgan ko si Francis. Kag pag-usabat niya Miss Jazz daw, bag-o lang siya abiya ka bugtaw. Ang iya siniiya nga tingog daw bag-ong bugtaw lang. So nagpakilala ko Miss Jazz, abi mo, wala ko nagpakilala nga ako gali si Rosel kiti nag-close na kami sadto mo, nauntat lang o galing na udlot. So bangod kinakitaan ko naman siya, kanakitaan ko iya sini nga, baw, akagwapo baya nga dimple siya sini nga guya. Nagbalik ang akon sini nga special feelings sa kay Francis. So nagpakilala ako sa lain paya nga ngalan. Kinahuya ko nga maghambal nga ako ang nagtawag sa iya. Although nga ti ako to nag-first move para lang gid nga magkilalahay kami, ano kami to Miss Jazz, naghampang kami sang straight kag dama sadto, no? Bangod sini Miss Jazz nangin textmate kami, pero that time gahulam lama ako sang cellphone ni tatay ko. Gapauli ang tatay ko every Saturday. So sa Saturday and Sunday lang kami gateksanay kay amula na nga may cellphone ako kun ara lang gid si tatay. Then wala ko kabalo Miss Jazz nga nag-abot niya o kung nag-abot or wala ko kabalo Miss Jazz nga abot niya naman gali nga ako si Rosel ang nagatawag sa iya. So before pa ko ginhambal nga ako si Dailin, kabalo na siya nga ako ang nagatawag sa iya, si Rosel. Kag okay lang man sa iya Miss Jazz, tapos gimpahulam niya sa akon ang cellphone niya nga isa para hindi na ko kuno mang hulam sa kay tatay ko. Agud nga everyday kami maga-text sanay nga duha. Kisa siya pa ang gapaload sa akon Miss Jazz. Kay amat-amat nga nag-close kami ni Francis. Kag daw nahuya man ako, agin pahulam niya ako sa iya sini nga cellphone para nga textanay kami everyday. Pati load Miss Jazz, siya pa yan nagapaload sa akon para nga wala untat, wala bugto ang amon sini nga communication. Super happy gid ko Miss Jazz kag everyday I was so excited nga magpa-eskwelahan. Sang time nga nagbalik na kami sa eskwelahan para makita ka makaupod ko naman si Francis. Pero hindi lang man ako gali ang nagakabatsyag sang pagka-crush sa kay Francis, Miss Jazz. Abi mo, one time, ginistorya ako sa isa niya ka-classmate nga hindi ko kuno pag-agawon si Francis sa iya. Ang iya sini nga classmate, isa ka babayi, gin heart-to-heart talk niya ko. Si nga Rosel, palihog, hindi pag-agawa si Francis sa akon. Yamakon mo na, Miss Jazz. Ang hambal ko sa iya, hindi pa man kami iya ni Francis, day. Don't you worry. Friends lang man kami. So, hindi ka na magmurugot pa. Kaya hindi ko na siya pag-agawon sa imo. Ang girl gali Miss Jazz naluya gid sa kay Francis, pero wala ni Francis gina sapak ang nasamit nga girl. Then Miss Jazz nabalaan sa ulihin ni tatay sa akon ang cellphone nga ginhulam-hulam ko sa iya. Wala na naman kami gataw-ganay pero gakit-anay kami sa school everyday. Kisa gani gakating classes pa ko. Kay nawili kami iya istorya sa ginatambayan namon kay pirmi man sila
wala klase kay last section sila, Miss Jazz. Then, Miss Jazz, nag-end na naman ang school year. Nagkasundo kami ni Francis. Nadungan kami magbrigada eskwela. Pero, wala ko naman siya nakita, Miss Jazz. Pagpa-enroll ko, wala ko man siya nakitaan. Hasta sang first day of school, ginpangita ko ang iya siningangalan. Ara na sa Miss Jazz sa first section. Ako sa section C gihapon. Pero okay lang kay tuparay sa gihapon ang amon sini nga classroom. Ginpangita ko sang pagka-flag ceremony, Miss Jazz, si Francis. Ahay, wala siya sa gihapon, Miss Jazz. So, I felt bad and I felt sad. Nasubuan ako, Miss Jazz, nga wala ako gidya nakita ang may dimple nga si Francis. Hasta na lang nga nag-recess, nagkadto ko sa kantin, para lang gid nga magbakal man kiti i-recess na, dala na lang dayon suyaw kun bala ara si Francis. Pero sa nagkadto ako sa kantin, Miss Jazz, gadali-dali gid ko, ay may nagbalabag sa akon sini nga alagyan. Nakibot gid ko, pagtungkaaw ko, gayuhom-yuhom si Francis. Kadalom sa iya sini iya nga dimple nga nagayuhom-yuhom sa akon sini atubangan. Grabe naman, Miss Jazz, ang akon sini iya nga excitement nga nabatyagan that time. So bangod sina na late naman ako, Miss Jazz, kag suno pa sa kay Francis. Kung nga nga wala ko siya nakitaan, kinamangkot ko, singko nga wala ka nag-attend sa first flag ceremony naton. Siling niya, kay na late ako, ti asta na lang, Miss Jazz, nga nag-istoryahanay kami ni Francis. Amo na akong kaisaga cutting class kami. Bangod kay ti, grabing amo sini nga pag-istoryahanay. So, sa nasiling ko na, Miss Jazz, balik na naman ang akong sini nga happiness. Grabe naman ang akong siniiya nga inspirasyon to go to school every day. Pero Miss Jazz, as the day goes by, lain ang amon sini nga relasyon ni Francis. Wala na siya maayo, nagasabay sa akon, sa amon sa mga classmates ko kag barkada. Kung ginahagad sa namon sang friend ko nga malakat, always na siya nga nagahambal nga pasensya lang gid kay may assignment pa ako. Hindi gani, may tapuson pa ko nga assignment. So Miss Jazz, doon na tingala ako. Ginalantaw ko sa gamay nga giha sang classroom namon. Makita ako gapungko lang man siya sa bangko si Francis ka nagalantaw sa mga classmates niya. Siling ko, what seems to be the problem? Ano ang problema? Na daw naglain ang pakigrelasyon sa ako ni Francis. Abi mo, Miss Jazz, nasakitan gid ko that time. Kung nga gulpi lang siya, nagbag-o sa iya sini nga pakitungo sa akon. Ano ang natabo? Hasta isa kaadlaw sa Miss Jazz, nag-untat na gid sa pag-eskwela si Francis. Kag pag-untat niya, Miss Jazz, dito naman kanagbatsyag ako sang akon sini nga pagkasubo. Wala naging kami communication. Ang iban niya nga mga classmates, ako ang ginakadtuan para hambalon nga tell ko kuno si Francis ibalik ang mga libro kay sang una, Miss Jazz, ga-share lang na kami sang libro kay kulang ang libro. So ako ilang ginambalan kay abi nila nobya na ako ni Francis. Pero sa amo to nga panahon, Miss Jazz, wala pa kami to ni Francis. So amo na to, Miss Jazz, nag-stop
nagid sa pag-eskwela si Francis. Nangasubo gid ako Miss Jazz kay daw wala naman ko gana that time nga mag-eskwela. Bangod kay ara na siya pirmi sa akon si panghuna-huna kag tigipusoon. Nagabatsyag ako sang kaluya kag sa masami daw wala ako sa inspirasyon nga magbugtaw kag magpaligo kag mag-eskwela. Kay siling ko wala naman ang akon sini nga source of inspiration, si Francis. Pila pa diri ka mga pinanid sa maragtas sang pagigugmaanay nanday Francis kag Rosel, pero wala nagikita sang panahon mga kabombo. Pasensya lang gid, may part 3 ang love story nanday Rosel kag Francis. Kag kabay pa si Rosel, no? Samtang may part 3, buwas ko basahon na ila nga part 3 and I'm sure matapos na ini ang part 3 kabay pa nga may ara pagikinaduga nga mga pictures nga amo ang ginalantaw sa aton siniiya nga mga Facebook watchers I hope. Samtang nga nagabasa ako, naga-enjoy sila daw kaangay lang sa movie, no, with true to life story sang pelikula nga rom-com, no, romance. Romance and comedy at the same time, no? Grabe ni ang kasaysayan ni Rosel mo, rom-com, no? Ang iya siniiya nga genre sa iya siniiya nga true to life story, true to life love story. Upod siya sini nga husband nga si Francis. Okay lang kamo Rosel and Francis, no? O pasensya lang gid kay wala kita sang panahon. Buwas kita puson tani ang part 3 sang kasaysayan ni Rosel. Kagabay pa Rosel ha, maidugang kapag nga iban pagin ninyo dira nga mga pictures, no, photos sa inyo siniiyang love story ni husband mo Francis. Okay? At sige, buwas naman anong natabo sa kay Francis? Ano ang matabo sa ila nga ang wala na naka-eskwela pa ining si Francis kag amo ang naghatag sang kasubo sa kabuhi sadto sang in love nga si Inday Rosel. Ato nina nga sugpunan buwas sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang upod na sa ila sini nga theme song on this day. I promise forever on this day I surrender my heart, here I stand. Take my hand, and I will honor every word that I say. Doon di amo, on this day. Katahom, do? Sige, wala kita sa panahon mga kabombo, tubtubwas. Same time, same program. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. But before that, arian ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Kung kaisa nagapamangkot kita bala, no? Pamangkot kita nga ang good boy man ako, good girl man ako. Wala man ko sa may ginahimo nga malain sa isig kapareho ko. Ginabuhat ko man ang gusto sa Dios sa akon, sa aton kabuhi. Ka nga may nagakatabo pa nga daw hindi amo sa aton kabuhi, no? Well, that's life, no? Ang aton sini nga Christian life is not always a bed of roses. It has thorns beneath sang bed of roses nga na. So, botsilingon, may mga hambal sang ang Dios sa aton, no? Sort of discipline. Kay palangga niya kita mo, gusto niya nga ibairon pagikita for the upcoming pagid nga mga maybe mga pagtilaw sa aton kabuhi nga after that mas mangin mabaskog kita labi na gid sa aton sa pagtuo sa iya, no? Ang hardship bilang disiplina mga kabombo. Nabitin sila ko, no? Pasensya lang gid mga kabombo ha. Kay ti wala kita sang panahon buwas
sa part 3. Okay, sige, damo gid sang may nabitin. Sige lang bala kay do drama man ni, may itutuloy, may continuation. Okay? Okay, sige. Ang aton siniiya nga Bible verse is taken from the book of Hebrews, chapter 12, verses 7 to 10. Dira nagasiling kung nga nga may mga hardships bilang kabahin na sang disiplina sang Dios sa aton. Iti hindi man kitaya lain sa iya. We are His obra maestra, no? Masterpiece. That is why gusto niya pagid kita nga bairon agon nga mas mangin matalom kita. Kung sa mga diamante pa ginasipak-sipak kita agon nga mas damo ang facets sang isa ka diamond, mas nagaidlak siya lantawon sa layo, mas matahom tulukon, no? Nagahambal sa Hebrews chapter 12 verses 7 to 10, endure hardship as discipline. God is treating you as His children. For what children are not disciplined by their father? If you are not disciplined and everyone undergoes discipline, then you are not legitimate, not true sons and daughters at all. Moreover, we have all had human fathers who disciplined us, and we respected them for it. How much more should we submit to the Father of spirits and live? They disciplined us for a little while as they thought best, but God, our Father in heaven, disciplines us for our good, in order that we may share in His holiness. So kung may mga pagtilaw sa aton nga kabuhi, kapit lang. Kapyot lang kita, no? Just hang on there. Kaya ang Diyos hindi agi kita pagpabayaan. Who knows? Kabahin na sa pagbaid sa Diyos sa aton. Disiplina nga para sa isi makabataan. Salamat kita sa paupo. Dula kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagya po ninyo alagad sa kanginan si Bombo de Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers